Partners na sa paghigugma, partners in crime pa. Amo ini ang sitwasyon sang watchlisted drug personality nga si Darrell Hacosalim kagang nobyo sini nga si Harold Plamiras. Ginkasang operasyon sa Purok Cereza South, Barangay 3 sang Police Station 2. Ang lugar ang ginanghadlan isa man sa aktibo nga ruruan sa mga droga sa syudad sang Bacolod. Dakop man ang nagtindog assistant ni Hacosalim nga si Mark Fiel. Masobra 200,000 pesos nga ginablubanta balor sang shabu na recover sa tatlo. Napulo ka sa siya isang suspected syabong na recover kay Hernani Haro, tumandok sang Pandak Pabia, Iloilo. Sa gipatigay nga drug bust operation sa Barangay Hibawan Norte, Mandurriao. Suno sa Station Drug Enforcement Team, kapin-anom na kabulan niya ginamonitor ang subject nga isa man ka driver sang kolorob nga tricycle. Si Harong nalakip man sa drug watch list sang kapulisan. Wala maguna-una ang birthday girl nga si alias Jonang ang iya sweet 16 birthday. Ang mangin mapait nga eksperyensya. Bangod sa makusog nga balod kag hangin na lumos ini samtang nagapaligo sa dagat sa Sipalay City. Gintingwaan sang magulang sini kag duwa pa ka mga abyan nga lalaki nga masalbar si alias Jonah. Apang nalumos man ang mga ini. Nasalbar ang grupo sa bulig sa mga residente kag Sipalay CDRRMC. Pila sa lawas ang naangkon sang 22 anyos nga si Clinton Pilayo. Aksidente nga na sideswipe sang bus matapos gintuyo malagyo sang ginhimusdan ng isa ka 18 anyos nga dalaga. Ginako ni Pilayo ang sala, depensa sini na timtar lang ini bangod sang luyag sa biktima. Ginhagad sini ang biktima nga magkaon sang ice cream kag gindala sa bakante nga lote kag didto ginlugos. Preso ang suspect samtang ginbulong na ang biktima.